Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot sining bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, nanginbahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, nanginlulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos
kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakaabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagdigad. Amo na lamang ang paghilibio ni Luisa sa kamatayon ni Julio. Apang, wala gid mahibalan kung sino ang nagpatay sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Wala pagid kuno sang suspek. Pero suno sa kay Iking, anak na sa ni Picto, nagapangahoy siya kuno sang makabati sang rupok. Mahinay lang ang rupok. Gani nagwa siya sa kakahuyan kag magpanilag. May nakita siya kuno nga tao nga nagaluhod sa bangkay ni Julio. Kaya ginapanguot sini ang bulsa. Be, ano? Oo, amo nang iya kuno nakita. Oh, ti. Nakilala bala niya ang tao nga nagapangapkap kay Julio? Nagatalikod gani kuno ini. Pero nakita niya kuno nga nagasoksok sang pantalon nga maong. Kag nagajacket man sang maong. Dason nagakalo ini. O ti, wala gid makita ang iyang nawong? Wala gani kay nagatalikod ini. Kag nagbatsyag man sang kadlok si King sang magtindog ang among nga tao. Nagdalagan si dayon pabalik sa kakahuyan eh. Ano pa wala niya makitang dagway sang nagpatay kay Julio? Kanugon gid. O ti, ginsugid niya ina sa pulis? Wala. Inadlok siya nga basi kung siya naman ang patyon sang holdupper. Ginsugid niya ini sa iya amay, kay Picto. Si Picto gani daw hindi man magpate. Kay ang iya kuno bata nga si King, butigon man. Nagpauli na lang sa hutik-hutik ang tanan eh. Ay, makaduluoy man si Julio nga wala matagan sang hustisya ang iya nga kamatayon. Ay, Luisa? Hindi ka lamang sagad sang pakuribong dili sa balay ninyo? Magupod ka pala sa akon, sa mga amiga ko, kay malingaw ka gid. Ay, wala pa ako sanggana nga maglagaw, Nikki. Madumduman ko man gihapon si Julio.
Kay makita ko ang amon duog nga masami nga ginakadtuan. Kag madumduman ko man siya. Ay ti, hindi makapaayo ina iya. Patay na siya, kagbuhi kaya. Matunan mo siya kalimtan, Luisa. Kadampo man na sa mga lalaki Sige lang Salamat gid sa pagkabalaka mo sa ako, Nikki, ha. Isa gid tuod ikaw ka maayo nga abyan. Silingalan ko bala kung ready ka na nga magupod sa akon. Kaya ilagaw ko ikaw Sa sina, malintan mo dayon si Julio. Nano na nga hindi mo siya madala diri, Nikki? Kaayuha ba ng pagkakoy sa iya? Ano ba lang ginahimo ko, haw? Abi, sugiri bala kami. Sa tong ginlingling mo si Luisa, samtang nga nagapaligo siya sa pantaw. Ampot Kung makadumdum gani bala ako, do sa ginakilay pa ko gihapon hasta subong mo. Man, mga guys, ang lawas do gitara mo. Ang bobs, mabusog kagid sa paghikap mo. Dason, minagatong-tong pa nga blueberry. Ay, abaw Jackpot kagid dali siya Hisa ka mo? Kaya kong best friend ni Luisa, no? Uti, san o kami makatilaw sa kay Luisa nga ina? Magulat lang ka mo nagapangalisod pa siya Nagapangalisod pag gihapon siya. Tungod sa kamatayon ni Julio. Kagamo ina, hindi pa siya makafocus sa aton gusto nga buhaton sa iya. Basta magulat lang ka mo Kay matuman gid ang aton kinahandom. Matuman gid ina. Mayong adlaw si mo, Luisa. Ba? Ikaw gali, Noel? Wala ko sa nga balaan nga himuon Gani nga naisipan ko nga magbisita si mo. Ay, hindi ako makaisturbo si mo? Ha? Aba, hindi Wala man lang sang kaso Ang matuod, wala man ako sang obra subong. Ang ginahulat ko nga mag-abot, amo ang akon amiga nga babayi, si Nikki. Amo gali? Oo, Noel. Kabay pa nga mawili ka dire sa imo pagbakasyon. Mawili gid Katahong sinang inyo lugar. Malinong. Kag wala hasol ang mga tawo. Ay, labay magaling akon. Suno kay iki nga bata ni Nong Pedro. Ginpatay sang wala makilala ang imong boyfriend. Oo. Sorry lang kung napahanumdom ko ikaw sang masubo nga balita. May kaliptanan si imo, Luisa. Pero nadakpan na siya? Wala sang may manabat sa iya kamatayon. Wala sang nakakita. Kag wala man sang nakakilala sa iya. Siling ni Iking nakilala niya? Nakilala? Pero suno sa iya, wala man siya makakilala kung babae o kung lalaki ang kriminal. Medyo sirom na abi mo. Kag nakabayo sang pulos itom, ang kriminal. Ay, amo gali? Wala siya bala sang karibal sa imo? Wala man. Basi kung may arang hindi maluyag, nga magpadayon siya sa pagpangaluyag si mo, gani ginpatay niya si Julio. Nakahibalo na ang tanan. Nga kalaslo na kami ni Julio. Gali, wala na sang may maghandom pa nga magpangaluyag pa sa akon. Pila ka bulan nang nakaligad. Sugod sang mapatay si Julio. Apang wala gid sang may mapasibangdan kung sino ang nagpatay sa iya.
Siling ka isang iban. Base ko natabuan lang nga siya ang natabuan nga ginhold up. Gani siya ang ginpatay. Ay, gali. Kung amo, wala gid si may makasugid sini. Kung ano ang rason, kung nga agin patay si Julio. Pila ka bulan na ang nakaligad, sugod sa mapatay si Julio. Apang wala gihapon may bali kung sino ang kriminal. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Luisa! Luisa! Oh, nga anay? May ibalita ako sa imo. Kagpatod nga makibot ka. Ah? Parte sa ano, nay? Si Bobby, nasapuan na nga patay sa may bangga. Ano? Si Bobby nga boyfriend ni Sonia? Oo. Halin siya kuno sa pagbisita kay Sonia. Kag sang nagapauli na siya, may nag-hold up sa iya. Pariyo balasang natabo kay Julio, ha? Ang iya kahita, ang iya nga rilo, ang iya nga kwarta, ubos kinkuha. Diyos ko. Nga may hold upper diri, nay? Kag sinuy na siya? Ay ambot man gani. Kung nga nga hinali lang nga nagtuhaw ang kriminal diri. Sus, dumaano sa Sonia mo? Hamak mo nga kagwapo sa nga nobyo. Dasun, nasapuan na lang nga patay na. Oh, daw sa hindi ako makapati si ninay. Daw sa hindi gid ako makapati. Kag pariho gid ang inyo kapalaran nga duwa ni Sonia. Luisa, matuod gid magaling balita nga nabatian ko nga may lalaki nga nasapuan nga patay kag ginold up siya. Oo, Nikki. Ambot man gani Hasta subong wala pagyapon sa nadakpan ng mga pulis. Pareho gid ang natabo sa kay Julio. Ang tanan niya butang nadula sa iya lawas. Rilo. Ang singsing niya kag ang wallet ginkuha sang hold upper. Tilawan lang niya nga kung hold upon niya kay mahinulsol gid siya. Ote, Ria, pilatanan ang ginbaligyan mo sang ginkuha naton nga rilo? Ang binaligyan ko tanan, 2,000. Ati, maya ko na mo partidahon naton ina. Pagkinanglan, ari si Golda, kung magtunga kita sang aton binaligyan. Bilib gid bala ako sa imo, Nikki mo. Hamak mo? Ikaw nagpang-hold up sa mga lalaki nga ato? Double purpose man na natabo, hindi bala? Mabuhina naton ang lalaki nga nagaribal sa aton sa babae nga mong ginahandom naton nga maangkon. Kung maubos ng mga lalaki nga ina, mahapos lang kag makuha ang mga babae nga naluyagan naton. Pareho bala kay Luisa? Pareho kay Sonia? Kag wala labot sina, makakwarta pa kita. Ay, mayo kay Ari ka, Noel. Maihambal ako sa imo. Bawa, timing it galing pag-abot ko? Oo man. Maipamangkot lang tani ako sa imo Ano ina? Pakaduwa mo. Nagsiling si Chuk Pedro.
Nga si Bobby Solis ko no, pakaduwa mo? Oo, pakaduwa ko na siya. O galing, ako ya, dito nag-star sa uma, kag siya, dire sa syudad. Talagsa lang kami sila magkita ay, kay masako sa siya trabaho. Kag amuman ko masako ko dito sa uma. Amo gali. Tingala ko man nga may jutay ka nga kaanggid kay Bobby kay. Mas gwapo na yan si Bobby sa akon Balay! Ba? May bisita ka, Luisa? Ang ako na siguro amiga ina. Si Nikki bala? Nikki! Ari ako diri! Dali diri, Nick! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Lorena Flores, ang barangay Handumanan. Nagdaog ako sang 3,000 sa online activation. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ulihi nga hata! 3,000. 3,000 pesos cash. Para sa mga kamot, ginakaptan na. Thank you sa sponsor. Kag ang nagapamati, mag-intraman kamo para magdaog pareha sa akon. Thank you sa Star FM kag Bombo Radio. Idugang ko bakal sang entry kag ibakal ko bugas. Ang 3,000 pesos. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, #1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
teams nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Ginpaobra ako ni tatay sa iya ilimnan. Kag didto, nakilala ko si Dolphy nga tag-iya sa mga basnigan kag madamo sang kwarta. Ginhambalan ni Dolphy ang akon manding nga luyag niya nga magpakasal sa akon. Gani ginkumbinsir sa akon manding si tatay nga pamanahon ko si Dolphy kabaylo nga himuon ni Dolphy nga moderno ang ila ilimnan. Sa pagpadayon ko pagid, ano ang hambalan naton, tay? Magpungko ka, anay anak. Oh. Ara na, tay. Nakapungko na ako. Anong hambalan naton nga duha?
Rufina, anak. May maayo nga kapalaran nga nagahulat sa imo. Aba? Ano yun na, tay? Naluyag sa imo si Dolphing. Ano? Naluyag sa akon si Dolphing? Oo. Kag gusto niya nga ipakasal ka. Bulag man na, tay. Hindi na siya bulag, Makita pa ng isa niya kamata. Ina lang galing. Nagatakilin siya kung magtulok. Ay, kalaw, ay niya siya, yataya. Nagabaliskad pang isa niya kamata. Amo gani nga ginasuksukan niya permi ina sa sunglass nga di kulor para nga hindi makita ang kalaway niya. Ay, inte ko na siya, yataya. Hindi ko na magpamana kay Dolphing nga ina. Damo na siya kwarta, anak. Kag kung mapamana mo siya, mag-aayuhan ang kabuhi mo. Bangod hindi ka na magpaminsar sa kung ano-ano pa dira. Pero tay, anhon ko na ang kwarta kung amo sinakalaw ay sang bana ko. Hindi ko na katulog ya. Ay, kaya nga hindi ka makatulog. Kay kalaw ay gani sa iya. Madulaan ko na isang gana, tay. Wala man na kaso kung bulag ang isaya ka mata, Hindi man na iya makahalit sa imo. Amo gani, nga ginantiparahan niya ina. Agod niya hindi makita ang isa niya ka mata nga nagabaliskad. Hindi ganaya pwede nga maislan, tay, how? Ay, hindi na Kung maislan ina, kundi iya na napaislan. Hindi ka na bala magsagad pa sang balibad dira. Pamanahan na lang si Dolphing. Total tigulang naman na siya. Dali naman lang na siya mapatay. Mauna ko yan naton patay sa kahuya. Anak, hindi ka magpaminsar sina. Kinahanglan nga pamanahon mo siya. Kibasi kung maunahan ka pa sang iban. Sugot ko iya nga pamanahon mo siya. Kag sugot man bala si Manding mo. Ay, maminsar lang ko anay, tay, Pahibalon ko lang ikaw kung makapaminsar na ako sang malawig. Ano pa yung ginapaminsar mo? Pasalamat ka gani kaysa imo naluyag si Dolphing. Ay, kadamo diya sang babayi nga nagapaduding sa iya, no? Kundi sila tuya pakasal kay Dolphing, Ako ya, hindi ko na matulo ng iya amok ya. Ang buot mo ya silingon, hindi kaya magpakasal kay Dolphing? Maminsar lang ko bala anay, Manding. Nagasako na si Dolphing. Ay, hindi na bala magpamahal-mahal pa? Sus, haluson gani ka mo makakaon kung hindi ko kamo paghatagan sang karne? Mapamahal-mahal ka pa? Makadto karon dire si Dolphing, kag sakuo naman niya ako. Amo ina, nga hindi ka na magpamahal-mahal pa, ha? Kung hindi ka na, siling lang dayon, kay palayason ko ikaw dire dayon. Manding? Oo. Amoy nang akon pamatod, Rufina. Ginapatagayunan ka na gani sang maayo mo nga kapalaran. Paindi-indi ka pa. Magpamatod ka na subunggid. Kay kun indi, himusa na dayo ng bayo mo kag maglayas. Kay indi ka na kinahanglan dire. Oo, Ruby. Naghalin na ako sa kanday tatay,
Ginpilit nila ako nga magpakasal sa isa ka tawo nga damo sang kwarta. Apang malaway naman. Uy, amo gali. Uti, ano kun malaway haw? Ay, hindi kuya makasaho, Rubia. Hindi kuya makasaho magupod sa lalaki nga nagabaliskad ang mata. Nagabaliskad ang mata? Oo, Ruby. Maayo tani kung nagakipot. Pero nagabaliskad gid yang isa niya ka mata. Kag pwede pa gani nga ipahadlok sa mga bata eh. Ay, oo gali. Nagabot na gali si nanay mo. Ginpaapas ka niya sa iya. Ginatagan niya ko sa address ng balay sang ama niya. Ay, salamat. Makita ko namang gid si nanay. Makita ay nagid man kami nga duha. Wala ako nagpasugot sa gusto matabo ni tatay kag sang akon manding. Gani ginpalayas nila ako. Kag nagpuli man ako sa amon balay. Sa pagpadayon ko pagid. Amo galiin ang natabo? Ginpilit kanila nga magpakasal sa isa ka tawo nga ato? Oo, nay. Amoy na nga naglayas na lang ko eh. Kay amo man ang gusto sang manding ko. Ote, anong siling sang amay mo? Wala lang eh. Manahadlok siya sa iya asawa. Kita mo, hindi gani makahatag si tatay sang bisan ano nga bulig sa aton. Kay man, ginabalabagan pa sang iya asawa. Sige na lang pabayin na lang ina. Ayo o gali. Nagkita ay kami ni Bingbing. Nagabusog na siya. Kag nagsiling siya, nga dito ka na lang magbulig-bulig sa iya. Kay paiskwilahon kanila kung makabata na siya. Matuod, nay? Oo, anak. O ti ano, sugot ka? Ati oo, nay eh. Sugot, kuya. Dito na lang ako kay nang Bingbing Maayo to ya kay wala ako sang paligban. Namon dindo, si Rufina. Rufina, amo ining bana ko, si Dindo. Ikaw gali si Rufina? Dalaga ka na gali? Oo, Nong. Madali ka na lang gali magbata ng Bingbing? Oo. Mga 2 na lang kabulan. Amo gali? Ay, maayo ko na mo nang. May kwarto diri nga bakante. Dira ka magtulog karon ha? Oo nang Bingbing. Salamat gid sa imo, Rufina, ha? Salamat sa imo pagbulig sa amon. Wala sang kaso nung Dindo, Ano ini? May tao nga nagahulit sa akon? Hala, aragid. Kag wala ako nagadamgo. Nung Dindo, ikaw? Rufina, ikaw? Nga ari ka diri sa sulod sa muskotiro ko nung. Ha? Ikaw gali, Rufina? Ang dumdum ko, ikaw si Bingbing eh. Ano kay pareho ang inyong muskitiro mo? Ay, nagsala gali ako sa akong ginsudlan? Uti, nga nagauba ka na sang puroy mo. Wala ka na sang puroy ho? Among iko niya.
Nagauba dayon ko basta makasulod sa muskitiro. Kinanglan pasaylohon la ako, Rufina, ha? Wala akong makatalupangod eh. Ano kay kapoy, abi ako mo? Ti, gwa na to nung. Gwa na to. Total, ari na gid man ako. Padayonon talang ni bala. Parang may pulos man ang akong kabudlay. Ano? Kun amo, malain gid galing tuyo mo sakon. Uy, isugid ko ikaw ya kay nang bingbing. Isugid ko gid ikaw nang kinkamang mo ko. Ay, hindi. Nagalahog lang ko. Nagalahog lang ko, Yaday. Gikamang mo gid kuya. Animal ka. Animal ka nga klase sang bayaw. Day. Hindi ka gid manugid kay manang mo, ha? Basi kung may matabo sa iya ginadala. Mahalin ako diriya. Buwas dayon. Mahalin ako. Kani magwa ka na nung. Gwa na! Ako makahangop mo. Kung nga nga nagalin si Rufina. Siguro, may nasawayan siya sa aton. Mayo gani nga maghalin siya. Abi mo, namutikan ko nga nagapaduding si sakon eh. Ano? Oo. Amoy nang nasa tuman ko. Apang wala lang ko igapasatom. Ginatulok niya ako, permi kung wala ka nagatulok. Amo galik? Wala gid ako makahibalo sina Utod mo siya mo. Amoy na nga wala ka nagaduha-duha sa iya. Ano kay lalaki, kuya? Makaibalo ako kung nagamalis siya sa ako ng isa ka babae. Kagamoy nang ginahimo ni Rufina. Kung wala siya ni maghalin, nagpanugid na ko sa imo. Kaya ti kalaway mo. Ako pang bayaw niya, ako pang iyang malisyahan. Siguro, gwapo gid ko ay. Oo Nadala mo bala ako kung hindi ka gwapo? Pero wala gid ako yung maguna-una. Nga buhaton ina ni Rufina. Do ka buot man sang mangod ko nga ato. Buot sulodokot. Ano? Kung kisa gani, naghandom pa siya nga magpasabak sa akon mo. Ugaling kay nagtindog, Kuya Dayon. Ay, tonto nga klase sang babae ay. Boo! Kung makita ko ng saliwat, kusniton ko gid siya. Maldita siya. Pabayin na lang to Hindi na to di siya magbalik, Beng. Kay man, ginsaway ko na siya mo. Amo guro ng rason kung nga nagmato-mato na si Halin. Mangita na lang tayo isang iban nga babae nga masaligan Oo din do. Oo. Siling mo? Maobra ka sa Hong Kong? Oo, Robbie. Wala gid ako sang paabuton kung diri lang ko May amiga ako nga mapatigayon sa akon. Kag makasugod ako dayon nga mag-obra sa Hong Kong. Ay, Robbie, ikaw lang anay magtulutan-aw kay nanay, ha? Sa imo na lang ako masulat. Kag balusan mo gid ako, ha? Oo, akong mahibalo. Basta, paghalong ka dito, ha? Oo, Robbie. Mahalong gid ako didto. Mahalong gid ako. Nagtrabaho ako sa Hong Kong sang 5 ka tuig. Kag sang makasupot na ako, nagpauli na lang ako. Kag ginhabalan ko si nanay nga hindi na magtrabaho sa iya amo. Kay manegosyo na lang kami. Subong, may jutay na ako nga negosyo sa amon balay. Kag bisan paano, may kuhaan kami sang amon mga kinahanglanon. Kag parte naman sa akon utod, wala na ako sang balita. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtub sa liwat, Dear Diary, Rufina.
Amo yadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpasako. Basta Radyo Bumbong. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo